Una nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasin. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Friday. It's a holiday mga kaaksyon. December 30, 2022. Una naton mga kaaksyon, naton naman nga today in history, aton balikan ang aton nga kasaysayan. Una naton mga kaaksyon, sa muman nga adlaw December 30, ining ginakabig naton nga Rizal Day. Ang adlaw ginakabig bilang isa ka Philippine National Day kung saan aton ginaselebrar kada December 30 mga kaaksyon ang pagkomemorar sa kabuhi kag mga inobrahan sa isa ka ginakabig nga baganihan diri sa pungsod Pilipinas. Wala isa sa ginakabig because we cannot say that he is really the national hero. Because para sa akon nga pagpati kag base ako na nibaluan, there's no such thing as one person considered as the national hero of the Philippines, but all of them are considered as baganihan. Isa ka ginakabig nga national hero sa Pilipinas. The date is December 30. Ang manilang anibersaryo sa pagpatay kay Rizal sa 1896 mga kaaksyon sa Bagong Bayan, Manila. Ang nasubugin na tindugan sa ginatawag naton nga Rizal Memorial Park. Sino bala si Dr. Jose Rizal? Si Dr. Jose Rizal ang may isa sa pinaka-pinasahi kag importante nga papel sa pagsugod sang revolusyon batok naman sa mga Espanyol, sa mga Spanish colonizers nga nagpadulong diri sa Pilipinas. Ini siyang ginbunag sang Hunyo 16, 1861 sa Calamba, Laguna. Si Rizal isa ka doktor, that is why we call him as Dr. Jose Rizal. Isa ka novelist, manunulat mga kaaksyon. Kilala ang iyang mga nobela kaangay isang No Limitangere nga gin-publish sang 1887 or Touch Me Not. Siya man na nagkondenar sa corrupt rules ng Pilipinas o kung sa Pilipinas, batok naman sa pagpangalagad sa mga Espanyola. Mandamo man nga mga nagatuon o kung mga gaplastar sa maragtas, nag-agree nga idea nga kung sariin ang ginapakita sa nobela nga ini nga El Filibusterismo con Reign of Greed inspired ini mga kaaksyon sa revolusyon nga ginatawag. On December 30, 1896, Rizal ang gin-execute by firing squad sa Bagong Bayan Field. Though he never took part in any fighting, gin-aresto ini siya bangod sa kaso nga treason. In 1898 mga kaaksyon, ang pinakaunang nga presidente sa Pilipinas nga si Emilio Aguinaldo ang nagkomemorar sa first Rizal Day bilang isa ka National Day of Mourning for Rizal. Ang tanan nga mga casualties ang Spanish colonial rule sa Pilipinas. Sa Dait Camarines Norte mo ng pinakaunang nga banwa nga nag-follow sa pagsunundan mga kaaksyon kung saan nagatukod sa isa ka monumento nga ang design sini ginhimo ni Lieutenant Colonel Antonio Sanz kag ginaponduhan sang townsfolk sang Camarines Norte kag nabili naman nga portion sang Bicol region. In 1901, kasunod sa America's victory batok sa Espanyol sa Spanish-American War, ang Amerikano nagtook control sa Pilipinas. Madamo nga mga pro-Filipino ang nagpakita mga kaaksyon sila nga pagsuporta. Naging kilala si Rizal bilang isa ka Philippine National Hero.
Sadto ang gina-agrihan kag gina-approve ni American Governor General William Taft o Howard Taft. Amo na maka-aksyon may Taft Avenue man kita, and we pay full respect to Governor General William Howard Taft during that time. Sa ano bala nang hinlayi, ginitawag naton nga Rizal Law. On June 9, 1948, si Anay Presidente Elpidio Quirino ang nagperma sa Republic Act No. 229 na iniginhimo isa kalayi nga nag-ensure sang solemnity sang sini mismo nga event. Actually, sa subong nga adlaw, supposedly, ginadumilian ang bulang, horse racing, ang hay-alay mga kaaksyon, which is already considered illegal sa kada adlaw sa December 30. Kag gina-require ang tanan nga hayahay across the country nga dapat hara sa half-staff throughout the day. Ang centenary sang kamatayon ni Rizal sa December 30, 1996 ang nag-retrace ang Rizal last steps halin sa iyang selda sa Fort Santiago, tubtob sang iyang area kung saan siya ginpatay. Kang pagpatuman man sang reenactment sang kamatayon, kag ang pagpaligayon sang flag racing sa among nga adlaw. Aksyon Radyo. On December 30, 1965 man mga kaaksyon, bumuhatong presidente sa Marcos, we have also to remember this was the day kung saan nagpanumpa bilang ika-6 nga presidente sa Pilipinas, sang Independent Republic of the Philippines. Ang ika-10 nga presidente sa Pilipinas since sa pagpungko ni President Aguinaldo. Amo ni mga kaaksyon si Ferdinand Edralin Marcos. O si Ferdinand Edralin Marcos Sr. Si Marcos, isa ka abogado, isa ka decorated World War II hero, 3 ka termino nga nagpungko bilang tigalawas sang Ilocos Norte, nangin senador kag sang ulihi nangin Senate President. Dugto mga kaaksyon nga nangin presidente sang Pilipinas. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Mga kaaksyon, it's 1, 2, including today, 2 days na lang antes ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dari kita sa aton mga Pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ano ba ang mga bulubalita nga dapat ninyo mantihan diri man sa aton nga pagpangalagad? Diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa ato naman nga mga balita lokal. Diri sa Dakbanwa sa Bacolod, padayon ang preparasyon. Masako ang pila ka may establishmento komersyal. Labi na ang aton nga mga kaaksyon na naghingagaw bakal. Hindi na nila gusto nga magpaulihi pa ang mga boss ang 31 kag digto magsako-sako. Kalabanan nakatuon na nga gusto nila sa adlaw mismo sa okasyon preparado ng tanan para mas mapos para sa tanan man ang pagginius-gio sa sulod sang ilang mga panimalay. And of course, mga kaaksyon, kalabanan nga mga merkado, establishmento komersyal, masako na ang pagbinaklanay sa mga panakot, kararuton, piladra ka mga lamas, mga kaaksyon, sa ilatag saman ka mga lulutuon. And of course, ang dekorasyon, nangaginutok man ang pagbakal. Kaya na when we visited a certain establishment somewhere sa downtown area, kaya may kinanglanon na may ginupdan mako, kaya may ginhatag sa saton para sa isa ka event man naton, mga kaaksyon. Pagkalanto na ito, perting ginutok sa mga tao, no? Grabe ang binaklanay. Binasang mga potahe, mga ingredients. But silingon ang tao, sining nga Disyembre, gusto gin nila mangin malipayo ng pagsugalaw sang bagong tuig. We do hope that we feel the same thing, mga kaaksyon, sa iba naton dira matag paramati para at least bala alalangay, palalahos kita tanan nga nagasebrar sang maayo nga may dala sang pagyuhom sang pagsugalaw naton sang bagong tuig ang 2023. Sa iban pa nga mga balita lokal, masako man mga kaaksyon ang balalaklan sang mga palupok diri man sa may Dakbanwa sang Bacolod kag sa pila ka mga areas diri sa probinsya sang Negros Occidental kung saan may ginaplastar nga mga firecrackers display area. May pinaman ka mga lugar diri sa probinsya wala sang firecrackers display area
Check ta karon ang hepe sang ilang mga kapulisan kung ano ng regulations mga ka-aksyon kung nga amo siniga katabo kay damo nagapamangkot sa aton diri sa Aksyon Radio kung nga ang ilabanwa wala kuno sang firecrackers display area ano kunong rason sa likod sa ni mga ka-aksyon tiamo nang aton nga bantayan ibaloon ta na karon kung nga naglabot sa amo sila nga punto diri sa aton nga pagpangalagan. Radyo. Ang ibang pagig ng mga balita lokal diri man sa Bacolod City. Ang aksidente mga ka-aksyon ha, halong-halong gid kita. Damo sa mga vehicular accident nga nagaluntad mga ka-aksyon. Dugay-dugay check naman ang aton nga patrol. Mga report live sa isa ka merkado diri sa Bacolod. Ang mga masamig na bakal bla, labi na kon na bagong tuig, ibaloon tabi karon kung kamusta ng presyohanay, gulpi bla nagsaraka ang presyo o kung amo gyapon. Pero pamangkot sila sa sibuyas, ang sibuyas do NCR naman to yung may SRP. Sa iban pa nga mga balita mga ka-aksyon, balita nasyonal, Department of Finance ginpasiguro nga maimplementar sa husto nga oras ang programa sang gobyerno sa 2023. Nagkasos ang fireworks-related injuries yara na sa 41. Ang COVID-19 Safety and Health Protocolo ginapa-review sang gobyerno dapat gidman kay bisan ganing presidente nagasiling we are no longer in the state of calamity because of COVID-19. It's impractical because nantob lang tao ga pinagusto ibang ganing may establishmento bisan wala face mask pinagusto gwa sulod. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome diri sa atong pagpangalaga dining Action Reports Afternoon Edition. Sa nasiling na Biyernes kita nga presentation today is December 30, 2022. Subong hapon liwat na makita magadunong sa inyo sa pinaka mga bagong madalag ko nga mga balita nga natipon sa aton mga Action Unit Reporters, aton Action Correspondents. Handang-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulo balita sa kinaanda na ako naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz. Tub-tub kita, lasais ang takna. Subong nga gabi. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Oy, kumusta na naman ang aton maukod nga matag na mati? Kumusta din ang aton mga suki sa kahanginan? Sa 31 ka mga banwa kag surad sa probinsya sa Negros Occidental. Sa 61 ka mga kabarangay diri sa Banwa sa Bacolod. Kamusta ka mga ka-aksyon? Marami lang paniyempo subong nga matanion sa inyo tag sa ka mga lugar. Iba nagapaw na hunay, iba nagahimos kay tigi na hulat nilang maguluandong antes magkadto sa pila ka mga balay balaklan, mga mall establishmento komersyal, mga balaligyaan diri sa Bacolod City mga ka-aksyon. Hopefully no nga mangin maayo lang aton nga paniyempo kag ti hinay-hinay lang sa mga ilimnon, hinahinay lang sa mga pagkaon. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Action Radio, Philippine Standard Time, las 4:54 na. This afternoon, mga ka-aksyon, we receive an information nga isa sa miyembro sang Action Radio Bacolod ang nagtaliwan. Miyembro sang drama department nga si Mr. Reiko o kung mas kilala sa tawag nga screen name niya nga si Lolo Tagoy. Madamo sa mga drama nga kung sariin nagbida si Tagoy dari sa Action Radio aton siya nga naging kaupod dari sa pagpangalagad mga ka-aksyon. Madamo man siya sa mga programa kag drama nga nagbantog kag iya mismo ginhimo, sa mismo ang nagsulat, sa mismo ang nagdirect mga ka-aksyon. Siguro sa mga adlaw nagpaway ang isa naton kaupdanan diri sa Action Radio, amon gid ginapalambot ang amon man nga kasubo kag pagpakig-unong sa pamilya nga narisdan ni Lolo Tagoy mga ka-aksyon. Kabalo ko sa tumatag palamati, madamo diri ang nasubuan man. Bagon isa sa ginakabi galigi sang drama industry diri sa Negros Occidental ang nagtaliwan subong nga adlaw mga ka-aksyon. Ini ang ginpalabot sa aton man nga mensahe sa yakop danan mismo diri sa drama department sa Action Radio Bacolod. Siguro bilang paghatag naton respeto, maghatag kita sang napulo ka segundo nga kalinong mga ka-aksyon katong pangamuyuan
ang nagtaliwan naton nga kaupdanan diri sa Action Radio. Internal rest grant unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Sa ato nga pagbalik mga ka-aksyon, check na nato ng ato naman nga Patrol 2 Navarra Patrol, Redaksyon Zil Minado. Diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kung kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa subong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon niya kung ano address ko. Doon nalipay nagkiko kay basi ko nadala nagki kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko,
hindi ko permi makamit. Tapos ako ban ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa ako ban ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minsan sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ko. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Gusto ko
kailangan may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man niya, mas need na, pero kamo lang, blessed ka mo, kami amo ka mo na ang inhatag sang ni God. Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Pabalik na rin sa aton nga pagpangadagan. May mga mensahe bala kamo ano nyo ipadala lang sa aton nga text hotline 0963-7570-874 o kung hindi ka na sa aton live streaming atagan nato nila sa igtulong mga ka-aksyon dari man sa aton nga pagpangalagad sa diligid lamang madugay. For the meantime, hindi na kita maguyang pasang panahon. I-check nato na ato naman nga patuto aton Navarra Patrol with Action Zil Minado. Live na live sa isa ka merkado publika dari sa Dakbano sa Bacolod daro naton kuno naman ni ginpang tokeb ginpang hibalodra sang do panawag na ni Sedo chismusa ng bayad subong kaysa ni permiga pang chismis sa mga area mong no. Check naton si Action Zil Minardo sa patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil sa report mayang hapon please kami. Action dyan, nasakay-sakay din nga hapon, sa atong tanan, kaya sa atin lang yata ang kalamate. Oo. Grabe ang ako niya, sensay sa action dyan. Gani. Sa mga dalan, hinados, kada sa mga sedang isang ninoar. Alin sa dalan ano? Tama sa libertad. Dalan ano? Sa Hilado, dakit action dyan. Ah. Hilado, nanisap ko, Burgos, na yung ginamin ka. Sa hindi ako ganun, dakit action dyan. Okay, draglay sa may ano, sa may Hernaes. Hernaes. Sa Hernaes, straight na din, lakat inihalin sa Yunoor, takadto sa may BDO, malaman ni subak sa alayang, akong din, takang-takay sa akin dyan. Action Zil, may nag-chat sa ako na Action Zil. Ano na yun? Ano na yun, Baliman? Nagtawa sa saging tawag, taka-chismusa ng bayan. Sana. Ang ayan man ngayon mo on. Ang ayan man mo on nga screen name ni Action Zil na. Kaya sanguna sang gapato. Sanguna sang gapato ko Action Zil taglibot sang Bacolod ako name mo. Yun mo. Pagkabalo ko si Action Marlon na nagpangalan. Ang taglibot sa Bacolod ay ngitaan ta kasang namin nga ngalan Black kay panumduman ta gina kay para may ara ka mamlay mo nga tatakan nga sa patrol ka oh. Okay ba na? Chismosa ng bayan. Sana At least sa informative mga chismosa. Oo, informative ya. Action Zil Minardo, ang chismosa ng bayan. Sana ay kalain. Grabe nga na sa radyo, chismosa ng bayan. Dyan, question din sa libertad lang. Pero pagkakasbito, kaya busy-busy, gud katawa nga ito ng mga kauturan nga nagapang-kumpra dire. Ngayon, Anthony Action dyan, ini ang bata libertad, labay diri kag Mandalagan libertad ni nga mga jeep. Nakaituwan lay na di sa naibaluan hapon mo. Ining hali dito sa may BDO going to sa UNOR di going to BDO. Hindi ka to kalabay pa kadto diri sa may UNOR. Kagati may section na di Action dyan. Okay. Dala sang salakyan ko doon. No, dami-dami diri nagbantay ng mga force multiplier man na naga-control kay nagasabay-sabay no ano na yung tawag ba nagasabay-sabay ang mga tao kag ang salakyan man Action dyan na kay subong damo-damo gid ang nagapanindahan dito sa may bagsakan kag diri nga area kung tanawan sa Action dyan na halos ang mga baligyaan diri no damo sa mga tag-Balacan subong hapon siniya Action dyan naman kay ang atong syempre diri Action dyan sila mangkot ka diri nasa ang mga basinit plano, dira ang magluto sa putsero. Siyempre ang sila, sinisang repolyo, kanigan, ang bakal ko, kaya nga Action dyan, level 5, no? Ang dasi nga daligya, sa aradri kay Manamay Hap, Action dyan may, may tag mga daan, ang price, ang repolyo, sa 70 per kilo, ito na ang Chinese appetizer ba? 50 mo. At 50 ang kilo. Hindi pa nalin yung Chinese appetizer? Kanlaon, ma'am? Namin na, Action dyan, sa kanlaon pa, Len.
sa kanlaan kanin. Pero bot silingon, kung magluto kabi example iban kabutang repolyo magluto sila balasang lumpia 70 pesos per kilo. Usually isa ka bilog Action Zil labot isa kilo kun hindi. Isa kilo pa kay Mayang. No, pwede na try ang isa kabilog mo. Ah, balunya ka mabakal ka. Isa try ka gadya kay sa budlay maghaumahom. Ang isa ka bilog, pila naman? Kaya pila sa Action dyan ang matupan. Pila siya no? 55, it means wala siya kalabot. Isa ka kilo Action dyan. Okay. Naka 70 per kilo. No, thank you. Gado sa sampol pa naman. No, mga daladag ko, siniguro, nalabot, ginan isa kilo ni no. Pero siguro Action dyan, nakailan na direct dako ni sa'yo. Okay. No, so mas nakalabot, isa guro sa kakilo. Ang karot, siguro ng pilang kilo. 60, ma'am? 60 man. Oo, pero malamay, paano siya ganin no? Then, halin no? Kanaon man. Nandun ka laon. Ano pa ganun baligya mga auta, no? Mula ni ma'am, karot siya gano? Panakot. Wala man. Wala man. Ang sibuyas dahon, Dario, kita. Ilang pag-60 man, andun ko. Mahal na ba no? Gani. Mawasawa ka na bibya. Di ka mahal na gid yan. Ang luy, alagi dyan ka maintenar nga baratong presyo pero kung sibuyas dahon ka mahal 50 ang bugkos bala na. Correct Action dyan. Sa una, makabakal ka pa nisang isa kabilog, piso. O hindi sa una ang bugkos ka sibuyas galabot lang na ya pulok pesos. Oo. Lain na gid man subong nga panahon sa bagay 2023 na gid man. Gani, sa una, gani. Gani na. Action Zil, gusto ko makita ang dalan, dinadampi man, tubangan gina kayo no R? Ang kilala kami ito sa Action dyan, ayun na siya tayo, naman na din may mga kabihan na Action dyan na yan, no? May mga pulis man gali, no? May mga pulis man yung nakasanbay. Yun, golden is Action dyan na yan, mo. No? Worth Mart. Ay, cocaine gali. Mga pure gold, kaya pala, sala. Dako na sa una ka dorm? Oo, sa may cocaine. Oo, daan akong dorm. Amo ginadang kitaon, gid amo ginasa. Oo, sa Action dyan. Oo. Bakit mo na, ang salakyan, subunto kasi ng bunot na Action dyan mo. Nagkakasunod dahil ang tao, subukal salakyan. Kaya ay alerto, mandri ang mga, sila second forcer, kagkasubong man, ang sabahin sang force multiplier Action dyan. Ang sa tunga na Action Zil nga nagatindog, ano na sila? Action dyan, sila ni ang mga nagka-control diri sang trapiko. Makotabe? Sila. Makotabi ko ano-anong ilang nga ginebra? Si Tatay Hercules Cordario. Tay, ano diri sabang ang inyong role tayo? Kanang ginobra diri? Kaya nga, hindi yung ginobra yung pang clearing isang bindor, tapos yung buligan ng mamunan sa pikudio, paper tin ng traffic. So, sabang tay, alakat sa traffic ko, confirm ta lang heavy, na ni sure bumper to bumper. Bumper to bumper, gini? Yes. Pupunta. Amatanak Grabe. dyan, no? Ay sa punta to, hamal naman gani. So, ano na yan, action ninyo gani ka lineman to bumper, nag-action dyan. Makota sa Action Zil kung ano na matabo na ang mga jeep pasulod, pwede pa kasulod sa may market or ipalikuon na din sila sa Margarita? Sir, ang matabo ning halindring nga mga jeep, padiin sila pa diretso. Mansilingan, shopping, makuling, rin gagawin. Oo. Ang padiring diretso ya, ang Diri Banago, Mandalagan. Diri bata, diri gagawin bata. Action dyan, depende ni sa reta mo, no? Kung sa doon sila, Hindi. Mandria ang... Action Zil, what I mean is pwede kiligapon allowed. Abi ko balagin hold nila anay nga wala nila pasulod sa market ang mga jeep kay perting traffic. So meaning the same lang gyapon ang traffic nga nga policy nila ginasunod. Amo lang na gina-control lang nila. Yes, action dyan, no? May mga areas yan direct, na nga one way sa gihapon, depende sa ruta, sinina sa jeep kung din sila maagi, pero makasulod gyapon sa market na, pero one way ang halin, di sa are going to be the auto, sa kung sa dalan hernae, sila action dyan. Action Zil, sa tabok mo na damay baligyan na butong mong makotabe. Reduction dyan. May kabaligyan na butong. Kung kaya so reduction dyan, meron sa kung pila ang presyo sa sang butong. Gabakal ko na Action Zil, gabakal ko na dabla sa una Action Zil ang butong bla may di bang tubig na bla? Dari sa may smart lang reduction dyan. Sa Worth Mart lang nga tabok kay original ginada sila ya. Nga managbaligya butong. Oo, kami ari dari
Kaya ang dito sa UNOR, Action Zil, ang sa UNOR, Ang jet daga numbali action dyan. Action Zil, kaya ang sa UNOR, bala Action Zil, ang sa UNOR na ya, do transient lang na da sila ya, kung may event, like New Year or Christmas, nagabutang da sila sa baligya butong, pero iniyas tubangan niya, may okasyon kung wala, gasigi na da sila baligya. Oo, ari din sila action dyan. Sila ni Manong. Ari din. Good afternoon. Long, ang reaction dyan naman natin ginamin mo. Yes. Nasa work, market siya sa tabok mo. Oo. Kamusta din sa bang noong yun nga pagbaligya sa butang na? Tagpila naman. Si Manong si Boss. Action na rabiya gala. Kumusta din sa inyo nga baligya na yun? Hindi bakla na tumal sa mong Ano, kinilo niya baligya? o kinilo. Kapilang kilo sa ba? 180. 180. Reaction dyan, 180. Sabang ganin daw kalaka-laka. Dari sa tao, no? Oo, so, nakagid na katama, action dyan. No, ang, may mga lahing makamod, di kinabaligyan, no? Butong na ginaditanan, no? Yes. So, mga action dyan, nakamay sa Baranta, ini ang area diri, no? Sa nga nagabaligya sang butong, nawala mayon sa mga nagabaligya action dyan. Nakaitik dito pa na sa may natudang, na may mga nagabaligyan dito. Kada sa may mga, ano man, dari nga, bukumit, may tawag yung action dyan, no? So, sa diri sa mga bagyaan sa bagsakan, may mga iban na nga nakaputos na daan action dyan, no? May ara man niya, may kabakal nga binilog, may kabakal man niya nga kinilo, ti kung magbuko salad ka, ti usually baka ka na lang gid kinilo, no, kung tag 1 kilo, bing imo nga plano, ara 180 pesos, so bakla na na. Oo, 180. So, no, ang bilog, pagpila, no? Aris, 25. Yes, yes, mga action dyan, nara na. Oh, notod ang linya ni Action na Zil Minardo Action El Rey. Balikan ta sama ang kinilo kabutong. Sa tanan may plano magluto buko salad. Kay usually kung New Year may ara ginaga preparar, isa ka kilala ko na sa ga preparar si Action Wilma sugaton. Sana all. Kaya preparar na siya buko salad. Ang kinilo kabuko salad is nagalambot sa 100 kung sa buko 180 pesos per kilo, di ba Action Zil? Yes, action dyan, no? Ang gatong 180 pesos, kada ang bilog is 25 pesos, no? Kada isa na. Yung nagliligal sa ng Balmano, nagasugod lang niya ang presyo sa gatong sa 15 pesos. Gani action dyan sa ligal. Nakadakal pa kami do pandemic at action dyan is 17 pesos. Dara sa Lagon, gani ang baligyan Manila daw, ano na sabing, 25-30, no? Dira-dira naman sini ang presyo ng butong action dyan, no? Kasi ang almost rin kung may kung may plano nga mag-salad na nga pag mga kauturan sila action dyan, hindi naman makaroni salad, kaya nakamahagid mo ka salad na naka-gelatin, gatas, tag, lubilan, sinanglan. Pero kung makaroni, doon ka damadama kasi mga isahod sila, no? So, iban Action Zil, kis alam ako nung New Year, di iban kaluto, kung may ara-ara, buko salad. Kaya daw pare-pareho lang man, pero at least balala, ang, the taste is different. Charot lang. Correct Action dyan, no? Ikaw maluto ka man buko salad? Maluto ka buko salad o hindi? Action dyan. Ikaw maluto ka buko salad? Hindi, kaya daw kadamo kasi ni may pete naman na. Sana all. Sa action ninyo, for sure, sa action ninyo, kung nga pamate, isa ginakapaborito, yung mga buko salad mong kananam, ginadaan, may ano be? Ano man, may mais, no? Kunamit, Kasi bala ka na pero, ano boss naman yun? Jote, yung kaliba. Sige lang, amo gina-action Zilia. Amo gina-iya, pa with the weather lang na iya. Ama na niya, ni Papa, ano, sugbalan ka niya, gawa sa jote, manta. Ay, hindi, pwede ka muna. Nakapisa nga, basa nilaga. Pwede ka muna ka pang bisita sa mga ga-celebrate sa New Year, no? Ano, reduction na dyan. Kaya kalbuha ko naman ikatulig nga, nga bulag sa pamilya. Bulag. Pero Action Zil, nagtimbre bala sa akong migo, tabla si police, si Sir Hendran sa station number 6. Grabe, lagi ko nung gabaha ko ng prutas, Gris Libertad. May reduction dyan. Parang nagligad. Sa bilang nagdakpan ko rin daw kapag hindi apa nag-asuyot. Di sila sa may sulod sa Libertad Public Market. Temprano pa sila ng pinalupok niya mong, no? Sana all. Gagani. Lain niya pinalupok nila ya?
Wala na nabutan New Year. Oh, ay gidi. Di subong pabugna-bugna na isa, Sanjani. Sulod silda? Presehan. Anyway, action zero subot silingon subong hapon makita ang ginaton kung maobserbaran nga ang tao ga sako na gidya ka pamalaklon, di ba? Correction dyan, makasubong ka sa cellphone kay pad mo. Doon sa parahan kung sa kunere, kaya kapatay nga daan ang bako. Special coverage na handa. Dapat hindi na siya magpatay-patay. Mapatay na sa every 12 minutes. Kaya mag-end lang po. Oo, mugin na sa dapat. Sa may nelak ko dyan, nasa may SM, grabe, nadubok ang tao sa buong hapon. Grabe. Actually, alin ko kagina sa may... wala ko nakapa-SM. Wala. I came from Ayala, 888. Nakalagaw ko to sa isang establishment somewhere in downtown. Porting tao, gutok-gutok. Grabing... baha sang tawak so na Zil, no? Damo gidya kwartang tao subong, no? Correction dyan. Ay, na yung pate ang pigado subong ang Pinoy. Oo, do. Yung pate na wala kwarta, may kwarta man. Pero yung tayo ng gurang iban. Hindi sila magpaperde kay Action Zil Minardo, Sana. Hindi sila magpaperde si mo Zil, kompetensya. Anyway, we all deserve to be happy. So, dapat pagsugalaw sa 2023, malipayon. Happy ka man, Action Zil? Happy, good action dyan. Tani, happy man sila. Happy ka man. Happy tanan. Anyway, happy ka tanan, aton panugyan, guro, sa tanan nga motorista, baon gid labat-abang nga pasensya, kay do kalaba, gisan traffic, Correct, good action dyan. No, so dapat, good action dyan, no? Pasensya na gid ba? Doon gid action, pasensya kay dire sa may downtown area, sa dalan nakson dyan, nakagito sa Aguinaldo. Dapat lang, ni subong ka-traffic din. Sa may halagdon nga area, selection dyan. Kasi, hindi naman na sila, pero kung tanayon ka subong dyan, ang weather traffic, no, sa mga nagliligad nga adlaw sa buong air sa damper na. So, expect na natin, mga magkakapulo, siguro tayo mapilahan sa ito sa may dalan. Labi na sa dalan Araneta, sa mga dyan, pero hindi pa tayo talihuman ang mga dalan. So, medyo magutok-gutok man sa buong hapon. Pero despite na kung dyan, nga madamo ang tao sa atin nga paglibot. Resa, dahil puno ka precision sa libot natin action dyan, wala man siyang mga dalagpuan, mga insidente sa area ang nagkalatabo dara, maghalong-handang lang kaga ini-action dyan, nagkalas ng kalabit ang aksidente, dalang lalaki nga subir dali. So, paano dyan pa magkatay mga kulturan, kahit karabanan, so may nag-party-party, so naghalong din, kagtong dadakante na action dyan. Hindi na lang magkatuga-tuga pa na mga puli pa kung mag-drive sa ila, motorsiklo kung natinakyan man action dyan. Gani man, pero kamusta itong panahon? Doga ugyan man sa selebrasyon o kung daw kabalakan ta sini? So, sa mga action dyan, ang ato na siniya nga tempo, din sa may syudad sang Bacolod, na nag-augyon. Nagkaparambal sa dong, nakadimagyogamay ang dalagal Andre sa aton sa may syudad sa Bacolod. Very good. Pero kung maka-experience naman ta sa hangin, kagina do kapaang deduction dyan. Kasi nag-45, grabe ito ang init. Pero sa dong kaluyan, dora na ang hangin mabalabat sa gantanan, no? Sa buong hapon, wala man kung may na-experiencean na padulan-ulan na sining adlaw action dyan. Gani man, na basta naming tempo, tinami man ang bundos ang kalabanan kay kung nagaulan at tinaban-laban ginaksyon na Zil. Correct reduction dyan, no? Kaya expected na action dyan, no? Tanan nga market, kung dari sa kain sa Burgo Central Market, no? Kaya Libertad, no? Nga madamugid ang nagapanindahan sa buong hotel labay kami sa may Central Market, hindi man naganta, dara ang lakas ng trapiko, no? Kaya pamakalman sa buong sa ila, siningal lutoon para buwak na nag-reaction dyan, no? At na isa, New Year, January 1 na sini-action dyan. Sige. Kung mga kauturan, advance Happy New Year, maghalong gid ang tanan, so maayong hapon sa God bless sa ating tanan. Observation report, nagikan sa patrol, ni Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Okay, balikan ta si Action Zil pag mabiyahe pa na sa padulong dikto sa sa mga baligyan palupok man. Si Action Zil kay solo butong subong day. Kay why na ibang upo diyo. Solo butong mo gini subong, no? Sige. Mga kaakson,
May koneksyon na mahigko ako ron sa manabuong nga immunity. Isa sa marason ko nga pron sa madamong nga balatian ang tawag man sa mahigko ako ron. Naging... Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi ini magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha na kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Action Radio Philippines Standard Time na 5:32 na. Pabalik diri sa atong pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Mga ka-aksyon, because managsog-alaw ng bagong tuig, ang aton kapulisan diri sa Negros Occidental masako na gid. Isa sa mga area diri sa Negros nga may ara sa ginapatuman nga isa ka ordinansa kon polisa, labi na kung pagpalupok ang pagamalan amo mismong banwas ang San Enrique. Sa ginbalita nato na report may 3 ka mga LGUs nga dawala sang firecracker display area, madamo diri kita sa nabaton nga mga ila pala makutanon regarding sining policy. And isa sa aton gitinguan nga malambot because ining area is very visible. Ang ilang nga police visibility makit-an gini permi sa dalan nila nga patrol. I don't know kung na nga siguro bastante siguro sa gasolina ang ining police station. Kaya kada labay may ara gid sa palibot ang ilang nga patrol car. Check tabi ang San Enrique Action L okay na. Okay ara sa ka linya. Check naton BC Police Major Bonifacio Aral Jr., ang hepe sang San Enrique PNP, para makatagsaton sa pila ka may informasyon regarding sa policy nila sa firecrackers mga ka-aksyon. Sir Aral, good afternoon. Si Action John Diaz niya sa Action Radio Bacolod. Sir, may appointment siya sa Pagpalamati sa Radio. Yes sir, thank you gid sa mo time. Merry Christmas sir and advance Happy New Year sa imo. Siyempre sir, oo. Sa aking Pagpalamati. Gani man. Anyway, kabalo na ko sir for so long nga. How workaholic are you? Even ato ka ba piyak nga isla, no? Pero sir, kato ako na balang concern regarding sa palupok, sir. Ato, ginaman sir, nga ang San Enrique under the policy sang LGU, wala ya sir sang ginatawag natin nga firecracker display area? Yes sir, kaya yes sir. Ang local government sang municipality San Enrique sir, wala nag-allowed nga magbaligya diri sa display area o magbaligya sa pulupok diri sa municipality San Enrique. So bawal sir magbaligya sa pulupok diri. Okay. Guidelines ang local government unit sa municipality San Enrique. Ginabawal gid ya magbaligya sa pulupok diri. Siguro sir, isa lang sa mga rason is gusto lang ma-avoid ang mga firecracker related incident sa pagsug-alaw sa bagong tuig sir, no? Yes sir, yes sir. Wala kita ginalaw diri sang Municipal San Enrique since last year. Wala kita sir wala ginaunor nila sir ang pagbaligya ka o sang palupok. Pero ang tao diri sir siyempre damo man sang may mga municipality city nga nagabaligya sang palupok. So dito na sila sir kabakal. Sa mga authorized na sir nga dealer. Sa mga prescribed firecrackers sila authorized na lang mula na ma-develop po natin. Pagka mo nang pwede natin display kagibaligya sa mga firecrackers no? Like Inigaran, like sa Talisay. So tara na siya nga mga firecrackers nila display na ginabaligya is already authorized. Eh mga small ano na sila mo mga kung sa kopa small
pra-crackers nga sila, hindi tamaan din niya kapuso. Oo. And pero sir, despite nga wala sang firecracker display area, anong policy naman niya sir ninyo sa San Enrique regarding sa pagpalupok? Pwede sila kapalupok sir or gina-regulate nyo sir kung nakita ano hindi insakto nga mga palupok ang ginagamit? Actually, sir, kung mag-celebrate naman sila especially sa December 31 sa New Year's ito, ang ang i-bring niya firecracker sa area, isang gym. Ang mga barangay gym pala sir, kikilapan na da. So, pag simentado, kung layo sa mga pamalay. Okay. So, actually, doon muna na sir nila ginalaw rin at significant firecracker sa area. Hindi kita kapalupok. So kabay maintindihan na sa publiko dala sa San Enrique ngat initanan para sa safety no nga pag sugalaw malipay kita pero at least luwas kita sa mga katalagman sir. Yes sir, ang aton sir nga San Enrique Municipal Police Station nagakanta kami sir sang korida. Oo. Paibalo nga iwasan ta gitang palupok. Kung pwede lang. Kag ang isa pa sir nga atong ginapokusan ng indiscriminate firing. Yes, oo. Isa rin sa mga firearms holder, mga licensed firearm holder, yung mga nagapossess pa sang mga illegal nga firearms. So, napangabay ta silang sa aton pag-celebrate sang New Year's Eve. Pwede mo lang kita maka-produce ang noise. Oo. Sa patik-patik ng mga kasirula, labador, o pito, turotot. So, hindi natin kita magpalupok. Para hindi kita makonsensya, wala sang may mabiktima. So, mo ginagani. Sir, kay para kompletong kamota pag sugalaw to sa 2023. Yes, sir. Kompleto tong kamot. Wala sang may dula nga kabuhi, isang indiscriminate firing of gun. Firearms, so hindi kita makonsensya kung ikaw nga na tao nga nagpalupok sa air specialist no? Sa New Year's Eve, tapos may biktima na balitaan, ikaw mismo makonsensya ka. Gani, oo. And hindi ka katulog, mabalik din siya mong konsensya mo. So, iwasan ta na. Produce ka mo sang noise, patik-patik sang labador, whistle da, o trader. Hindi lang kita para sa mga kabataan, mga nanay naton, tatay dira no advice kaming ilang kabataan especially nga may mapalupok dira mostly sila nga kasi is kabataan gani man na ang may bala silang lupok ng mga firecrackers na tipo nila tapos diyan nila muna usa sila explode so sa mga nanay especially diri sa tatay diri sa municipality sa Enrique na pangabay ko nga advice niyo din yung mga kabataan. Kasi tama niya nanay, aware mo kita no para masulog nato ng palabuton nga ini nga New Year nga wala sang may baksininte sa aton no. Happy ang aton pagsaulog sang bag-o nga tuig. Gani. Pero sir sa San Enrique so far na-reach pa naton ang target nga 0 case kita sa firecracker related kag indiscriminate firing, no? Actually, sir, last year may ara kita isa ka insidente, no? Oo. Actually, sir, gido whistle bomb ato. Pag sindiya, sir, wala nang glupok. Sinindiya niya liwat. Oo. Kapag sindiya naglupok. So, kamot niya mala, sir, hindi man ito serious injury. So, minor injury man na siya kamot. Pero Dria subong so far wala gid sang recorded. So far sir sa Christmas no until now wala kita sa sang reported kabay patani no sa with ato nga pangamuyo man no guidance pag sa awareness man aton nga ginahimo sa especially sa pulo ka barangay diri sa municipality sa San Enrique. Kabay pa nga kaluyan nga din zero casualty kita no. Gani. Pag zero incident kita sa special sa firecrackers. Gani. Sir, your final message sa mga pumuluyo sa San Enrique sir pag sugalaw naton sang 2023. So, mayong hapon sa tanan nga taga San Enrique no, municipality San Enrique. Advance Happy New Year para buwas. Kabay pa nga kita maging masulog nato ng aton nga New Year's Eve. May maripayon, wala sang may madisgrasya sa aton no pag sa mga abot na wish kita nga wala sang may madisgrasya sa aton pamilya
maging safety ang palabuton nga bagong tuig. Sige. Kaga masigana sir ang ato nga kabay pa nga masigana nga ato pangabuhi sa ng mga tinuig naman. Gani man. Sir Ralph, thank you gid sa mo time nga gin-share diri sa Action Radio. Sir, good afternoon. Sir, thank you very much sir sa pag-atag sa konsang opportunity no kambal sa on the air. Ito sa pamuluyo man sa municipality sa San Ricky. Salamat teacher sa pag-atag sa oportunidad kag Happy New Year para buwas. Yes, sir. Happy New Year. Thank you and good afternoon. Sige sir, thank you. Action Reports, Afternoon Edition. Police Major Bonifacio Aral Jr. ang hepe sa San Enrique PNP. Panugyan sa publiko. Bago ng San Enrique, isa sa 3 ka mga LGUs nga wala sa firecracker display area diri sa Negros Occidental. Pero according sa iya, kung ang palupok allowed, pero as much as possible hindi. Ngita na lang alternatibo kung iban nga para malipayon, magahod ang pagsukalaw sa bagong tuig kay para safe ang tanan, likaw sa nanuman nga mga insidente. Action John Diaz, balita na patas. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Magabalik pa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos gid lamang sa ni. Standby. Sa panahon ngayon. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibo na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangangan, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox.
Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang Balita na Patas! Maayong hapon dira kay Ma'am Inday Blasa. Good afternoon kay Sir Manuel Moratilla. Sir Jose Moncal Torilla watching live from Binalbagan. Advance Happy New Year dira si mo, sir, ha? God bless you as well. Kag sa tanang taga barangay Albanwa sa Binalbagan, maayong hapon, advance Happy New Year sa inyo tanan. Ma'am Christine Minyes Villalobos, naga-monitor man. Araman si Sir Ray Flores Barrioga. Ma'am Bebe Gregorio Yulo, good afternoon, happy monitoring lang. Sir Melili Oligo, maayong hapon, Ludi Action John. Sir, good afternoon dira sa imo, na? Ma'am Rochelle Fulgencio Sosana is also monitoring man sa ating pagpangalagad sining hapon. Sir Doy Arthur, ara man nagapamati ho. Ma'am Jocelyn, advance Happy New Year. Ma'am Evelyn Sinaon, good afternoon. Upo dyan si Nanay Evangeline Kaglani Hulagay, Sampurog Gaisano, Barangay Alhis, Bacolod City. Sir Turco Diongongko, Sir Turco Diongko, good afternoon. Ara man nagamonitor sa ating pagpangalagad. Kamusta ka madra? Advance Happy New Year mga ka-aksyon, ha, sa inyo nga tanan. I-check nato na. Balikan naton si Action Zil sa nabili naton nga mga minuto. So, diri sa aton nga pagpangalaga, diri sa Action Reports afternoon edition. Sige, check naton patulto na Vara Patrol with Action Zil Minardo. Action Reports afternoon edition. Action Zil, may hapon, balik na si mo. Action dyan, good afternoon. Kasi na ipot kami sa may traffic. Sige na ha, no problem. Traffic with na sa may cyber going sa may areas ang mga firecrackers dito. Oo. Pero sa mga action dyan, ka good heavy pagod ang traffic until now. Dari sa may syudad sang Bacolod. Kasi dari kita na action dyan, sa 46 ni Balak, mga community firecracker zone nga gina-designar sa Bureau of Fire Protection diri sa may syudad sang Bacolod action dyan. Yung sa diin, diri sandig sa listahan ni ginhatag sang BSP, ang mga areas ang gilakipan sang bakante nga lote, covered courts, basketball courts, kag open spaces. So in action dyan, the 34 out of 61 barangays na ang may-ari sini sang ginahambal nga firecracker zone o kon fireworks exhibition areas action dyan sa diin. No? Silingon, dira ka lamang makapalupok sini o kon makasindi sa imo nga fireworks action dyan. No? Ang Bureau of Fire Protection sa karon ang nagakandak na sa fire truck visibility kag naga-deploy naman sa personnel nga mag-standby agad mag-responde action dyan in kaso mayara sa mga untoward incidents. No? So, nadiri kay City Fire Marshal Chief Inspector Del Gaste nga mayara kabugusan nga 11 ka fire truck ang naka-standby na nga mag-responde kung ini ang gikan sa Bureau of Fire Bacolod Central Office sa substations kasubong sang local China, Rodriguez, Libertad, Granada, Mansilingan, Sumad, kag Pahanukhoy action dyan. Kag liwat man nga nagpahanugyan diri ang ahensya sa publiko nga man yun ang mahinalungon sa pag-usog-alaw sinisa nga bagong tuig agod malikawan ang fire incidents kag mga insidente man action dyan. Nakagati in case nga emergency man, may ara man nga
no 911 nga magatawag na direct ini siya sa hotline man sang DRMO action dyan, no in case of emergency nga magatawag sila sa ambulance in kaso may ara malukpan dira o kon ano man nga mga sahi sa incident action dyan maglunta no diri sa may syudad sang Bacolod action dyan. At so far, action dyan natin sining tempo until now daw okay man na nagnami ng color sa kalingitan ng combination sa blue kag orange ba? Daw na dala na ang galong sinaction dyan but still ang hangin subong no makanay-kanay. Action dyan naman na ang report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita ng sa action sa Bacolod Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Action Radio Philippine Standard Time na 5:51 na. Karon na sa gabi mga ka-aksyon, actually dito tradisyon gid man sa Action Radio basta 30 gani, naragid din nagahatag sang pananawan bla. Fortune telling. Basi karon sa Action na firing line, Action Art tay hupon. Bantay ka mo dra, hindi ka mamagalin. Basi ang inyo pananawan bla ang ibasahon sa aton nga bisita na kon available gid man karon no. We're trying to check ina mga ka-aksyon. Anyway, advance Happy New Year na nga daan sa inyo sa tumatag palamati. Tomorrow, ang mapungko sa Action Report si Action Boy Duran and sa gabi sa coverage is Action Eric Magbanwa. So, advance Happy New Year sa aton tanan nga matag palamati. Kabay pa nga safe kita tanan sa pagsug-alaw naton sang bagong tuig. Pag 2023, we are all complete. We are all happy. We are all fortunate. We are all progressive. Kaya mo gid man ang handom kag dumot sang kalabanan nga mangin malipayon kita, mabinungahon, madinalagon, no? Fortunate kita tanan, progressive, and of course successful in our own ways, no? And of course, more than that, we are satisfied of what we have mga ka-aksyon. As long as we keep on supporting one another, diba? Mga kanabal nila, no man is an island. So we have to do that one mga ka-aksyon para man malipayon kita nga tanan. Sige, advance Happy New Year. Pero balik kayo kita sa January 1 kay Sunday regular duty na naton mga ka-aksyon, ha? Action Radio Philippine Standard Time, 5:53 na. Evergreen Herbal Capsule, yali ng pinakabago kag pinaka-epektibo ng herbal food supplement capsule. Ang mga Evergreen Herbal Capsule. Ano ba ang epekto? And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse BHW. Radio Philippine Standard Time, 5:53 na. Mga ka-aksyon ninyo nabatihan ang kabugusan nga pagpangalagad sa atong palatuntunan. Action Reports, Afternoon Edition. Biyernes kita presentation, December 30, 2022. Salamat gid sa ato naman kay Patrol 2 Navarra Patrol with Action Zil Minardo. Back to back dira kay Action Ninyo Bugina. Ato naman nga News Center from Biyernes edisyon, Action on Defensor Lisay. Dili man sa studio ay master control sa ato naman nga technical side. Bonato ng puwersa ni Action El Rey Dotillos kag Action JM Baikin. Ano mga ka-aksyon standby na sa masunod nga programa Action Balita Evening Edition with Action on Defensor Lisay. Kakaroon sa Action Firing Line with Action Art Tayhupon ang temporary nyo ninyo nga mangin kaupod. Sa kinaanda na naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz nga nagasiling ang katapo sang media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo umano kun kabudlayan. Hindi niyang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines! Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang pag-igugma.